sang modular hospital sa Barangay Suok, Arevalo, aprobado na sang Department of Health. Ginaprobahan na sing Department of Health ang pagpatukod sang modular hospital sa Barangay Suok, Arevalo. Iniisa kadugang nga pasilidad para sa mga COVID-positive patients sa syudad nga nagakinahanglan sang atensyon medikal. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginawlat na lang sang Department of Public Works and Highways ang pagpagawa sang pondo gikan sa Department of Budget and Management agud gilayon na masuguran ang proyekto. Approved na sa DOH ang DPWH gawlat na lang. Siling ni Secretary Villar over the weekend, nag-textanay kami upod kay Secretary Duque. Inaulat na nila ang release sa emergency funds nila halin sa DBM. Nagapati ang lokal nga panguluhan nga ang pagpatukod sa modular hospital isa ka solusyon sa mataas nga healthcare utilization rate sa syudad. Padayon nga nagasaka ang ward kag ICU admission kag puno na ang mga hospital. Sa listahan sang DOH sang Setyembre 14, may 78.3% nga healthcare utilization rate ang Iloilo City kag ining nagapabilin sa high risk level nga nalakip sa risk classification alert level 4. May kita choice ang additional quarantine facilities sa runta na as hospital in the meantime. Okay? Tinadlan na nagita o puno nagita itong hospital. Ginbahin man sang alkalde ang kinalain sang quarantine facility sa igapatukod nga modular hospital. Ang quarantine facilities parang ilang niya sa quarantine. Ang modular hospital niya. Galing field hospital, no? And may design niya para sa hospital. Ang modular hospital ang may 66-bed capacity nga sarang magkaakomodar sa mga COVID-positive patients nga residente sang syudad sang Iloilo. Samtang padayon naman ang panawagan sang lokal nga panguluhan nga strikto magsunod sa minimum health protocol kag magpabakuna batok COVID-19 agud malikawan ang malala nga epekto sang virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol. COVID-19 team kada adlaw nga nagasapol agud istoryahan ang mga estratehiya batok COVID-19. Kada adlaw nagasapol ang COVID-19 team sang syudad agud talakayon ang numero sang infection sa syudad. Mga estratehiya nga dapat himuon kag kung ano ang mga protokol nga ipatuman agud matap na ang paglaptas sang virus. Ang team ang ginatapuan sa mga doktor sang Iloilo City Health Office, Public Safety Transportation and Management Office, Iloilo City Disaster Risk and Management Office, mga pulis kag mga barangay official. Sila ang ginaupdan man sang nagkalain-lain nga doktor gikan sa mga ospital sa syudad. Para kay Mayor Jerry Treñas, dalayawon ang serbisyo nga ginahatag sang team bangod magluwas sa pagresponde kag plano agud mabuligan ang mga COVID-19 patients, ginatutukan man sa mga ini ang vaccine rollout sang syudad. Importante ang COVID meetings na because kinahanglan makabalukit ako na ano ang nakatabo sa ground. So that ang atong tanang responses will be based on what is happening on the ground. So, kita mo, ari din kita sa meeting ta, ari medical, ari din nga test, ari din mga pulis, ari din compliance officers, ari din daidona, ari din barangay. So, ang atong ka-approach is really holistic, no? Para nga maka-respond kita dahil. Sa pinakaulihi nga datos sang City Epidemiology and Surveillance Team Unit sang nakaligad nga duwa ka semana, halin Agosto 31 tubtob Setyembre 13, nagapangaduwa ang syudad sang Iloilo sa may pinakamadamong nga COVID-19 cases sa Western Visayas. Ini ang nakarecord sang 2,029 ka mga active cases, yara man sa 153 ang daily average cases sa syudad. Sa padayon nga pagtaas ang COVID-19 cases, pagpabakuna ang nakitaan nga solusyon. Pasalamat dito sa COVID team no? Kita ko nga kabira-bira sila. Ang atong vaccinator, sige kita. I think we have the highest numbers there is sa Region 6. And I can tell our vaccinators, I'm very proud of them. Kada adlaw ang vaccination nga ginapatigayon sa syudad. Sa may mga palamangkutanon tuoy sa vaccination schedule, vaccine side effects, kag home instructions, mahimo lang nga magpakig-angot sa sini nga mga hotline numbers. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Free registration para sa COVID-19 vaccine sang 12 to 17 anyos sa Iloilo City ang nagsugod na.
Madamo sang pamaagi nga ginahimo ang Iloilo City Government agud mas madamo ang malabutan sang vaccination program batok COVID-19. Magluwas sa mga mega site, may community-based vaccination, house-to-house sa mga hindi makalakat, kag door-to-door para sa mga establishmento komersyal. May adlaw man nga gintalana para sa mga residente gikan sa iban nga probinsya nga luyag magpabakuna. Nagapati si Mayor Jerry Treñas, mas madamo nga individual ang mabakunahan, mas madasig nga malabot ang herd immunity. Gani subong, nagsugod naman ang pre-registration para sa 12 tuptob 17 anyos. Ini ang madugay na nga ginaduso sang alkalde bangod madamo na sa mga minor de edad sa Iloilo City ang na-infect man sang COVID-19. Pangabay sang alkalde sa mga ginikanan, Ang akong sige kita akong request sa tanan nga magpa-pre-register para matasig ang inyong vaccination. Kadua, sa mga ginikanan, kapangabayin ko sa inyo ang inyong minor children, ipa-pre-register nyo. Because lalantaw ko, towards the end of October, siguro masugod na ta bakuna sa mga minors. sa mga ginikanan nga luyag pabakunahan ang ilang mga kabataan, magpadulong sa inyo tagsa ka mga barangay hall, magdala sang school ID kag parents consent. Samtang, gimpasalamatan naman ni Mayor Treñas ang Globe Telecom bangod sang pagpatukod sang pre-registration booth bilang suporta sa vaccination campaign sang syudad. Iniagod mas mahapos para sa mga individual nga magparehistro. Nagpasalamat din ko sa Globe Philippines, kadako sa mulig nila sa aton pre-registration. Nagsubong nga nag-pre-register na kita sa minors. Nagpasalamat din ko sa ila kay padayon nga pag-kooperar nila kag pag-collaborate para sa aton diri kaayoan sa syudad. Sa Setyembre 9 nga listahan sang Iloilo City Health Office, may 54.93% na ka mga Ilonggo nga may edad 18 anyos pasaka ang nakabaton sang first dose, kag 31.79% ang fully vaccinated sa Iloilo City. Target sang syudad ang 50% fully vaccinated nga mga individual subong nga bulan sang Setyembre o kun una nga semana sang Oktubre. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.